Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo. Nagdangat na sa 2,900 nga kilo kag 28 ka mga sako sang political campaign waste ang nakolekta sa bug-os nga probinsya sang Iloilo sa ginpatigayon nga limpyo eleksyon. Ini matapos ang May 9 national kag local elections kun sa diin ginpangbaklas ang mga campaign materials kaangay na lang sang posters, tarpaulins kag mga flyers. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., ginpahayag sini nga hugot nga ginapatuman kag ginahinyo ang mga politiko nga voluntaryo nga magpaninlo kag magpanghimos sang ila campaign materials. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo Provincial Government, Environment and Natural Resources Office, malin Mayo 10, tubtub 13, nakarecord sang 2,900 nga kilo kag 28 ka mga sako sang campaign materials. Nahibaluan nga ang limpyo eleksyon ang isa ka post-election cleanup drive kag ginpatuman sandig sa Executive Order No. 265 sang probinsya. Palita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ini si Kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.